Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Amen. Ultimate for men. Iyan ni siya ni Mugler. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag, o de toilet ni siya, buta mo lang layo pa lang, masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang kag makahoy nga kape. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya sa mga nota. Kag ang mga nota ay cappuccino, balsam fir, cedar, kag bergamot. Ang cappuccino, manamit nga kape kag gatas nga nota. Tapos balsam fir, matamis kag berde nga makahang nga nota. Cedar nga mahamot nga kahoy kag bergamot nga mahamot nga citrus. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iba pa kamo mga pahamot nga luyag story sa akon, ibili lang sa comment section sa dason naman. Bye-bye.